Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 9:23. The top issues of the week, istoryahan sa sunod sa isa ka oras. Kapihan sa Action Radio Bacolod. The most talked about issues, the hottest personalities in one setting. Kapihan sa Action Radio Bacolod. Kapihan sa Action Radio Bacolod. Mabatian kada Domingo, las 9 sang aga. Kagkaroon, yari ang inyong alagad, Action Boy Duran. Maayong aga Bacolod, maayong aga bilugabahin sang Western Visayas. Sa karon nga adlaw Domingo, Nobyembre 15. About tuwa gid sa bulan sang Nobyembre. Dali na lang kita mga ka-aksyon. 40 dias na lang antes ang Pasko, 47 na lang kadlaw antes ang 2021. Ang inyo lagad aksyon, Boy Duran, magapangalagad kita sa inyo diri sa Kapihan sa Aksyon. Kagang inaton nga pagpangalagad, ginadulong gyapon sa inyo sa mga ka-aksyon, isa naman ka edisyon sa Kapihan sa Aksyon na ito gadulong sa inyo. Karon nga aga, mga bisita natin din ang aton amigo, no? Ang chairman sa Confederation for the encouragement, recognition advancement of government employees, no? Iya sang aton nga mga empleyado sang labor group ni siya sa mga nagatrabaho sa gobyerno in-encourage ting aton chairman subong ang bisita naton subong chairman sang Negros chapter sang Courage, no? We have with us on the line taga Department of Labor si amigo naton Dan Alcoriza, no? Dan, good morning and welcome once again. Good morning, Moiga. Good morning na sa aton nga mga tagpalakates. Okay. So, liwat ining Courage, Confederation of Unity, Recognition and Advancement of Government Employees, nila. Sige. Dan, mga musta kita. Hello, okay ka lang? Okay ang signal natin dira. Atag man? Sabi ang tigdan po. Sige lang, peruan pa man. Sige. Amo niyo nang butang lang telepono mo ang cellphone mo. Matawag kami liwat, no? Para makuha natin ang signal. Tawag kami liwat. Okay. Sige. Good morning gali and happy birthday sa kay Doña Elena Alegarbes karon nga adlaw, no? Nagasaulog siya kadlawan karon nga adlaw. Si Doña Elena Alegarbes. Happy birthday, Elena, dira sa may siyudad sang Talisay. Now, karon nga panahon pertigid ang aton sining problema sa labor. Kadamo sa mga kompanya nga nagsilira,
may mga bonuses nga hindi mahatag. In fact, sa nagligad yan si Governor Bong Lacson naghambal nga hasta lang sa 14th month ang mahatag sa mga empleyado sa gobyerno probinsyal. Wala na sang mahatag nga Christmas o kon extra bonus. Lain sa una, may extra bonus ni ang probinsya. Agalalambot siya tag 80,000, 90,000. Ang extra bonus nila kada Disyembre. Subong daw naghambal ang gobernador nga hindi siya makapanghatag tungod nga ang pondo gingamit para sa sining COVID-19 response. Gingamit gasto para sa sining problema naton sa COVID-19. Ti ang aton sini iya nga mga magluwas sa aton nga mga government employees ang sa private sector may mga problema man kay ka mga kompanya nga nagsilira, may mga ara ko nabalaan niya, sige lang ang balan tani ko may nabalaan ko ya mo nga ang ilang nga trabaho gin-cut ang ilang nga time, miara nga gin-cut ang ilang sweldo, no? Tanawon tani karon nano ang aton sini nga mga problema ang inatubang subong sang labor sector sa sining panahon sang pandemic. Okay, balikan naton si amigo naton Dan Alcoriza. Dan, good morning liwat. Oo, morning Boydo. Okay na. Okay na. O, sige. Dan, naman yung hambal ko lang premise ang akong sining pangalagad subong aga is ang problema ginatubang subong sang labor sector, no? Sa tunga sang sining pandemic, COVID-19 pandemic nga ginatubang naton subong. Kadamo sang mga kompanya nga nagsira, may ara nga nagbuhin empleyado, may ara nga ginbuhinan, sige trabaho pero buhin ang ilang time, ang ilang work days ginbuhinan, ang sweldo ginbuhinan. Nanong sitwasyon gisubong danin sa pagtan-aw ninyo, no? Ara ka sa Department of Labor, ara ka sa Courage, nanong pagtan-aw ninyo sang sitwasyon subong sa aton nga labor sector? Ang masubo with Action Boy kay sang pagsugod open na, no? Pagbukas naman din-resume naman ang pagbaton dala sang complaint sa kalatapan sa Department of Labor and Employment. Pag-even sa ganig dito sa National Labor Relations Commission sa Inilarse, Gabaha ang reklamo. Ang mga complaint, no, masalakot lang, may arasalin, kung may haraman nga wala mabayaran ang mga benepisyo nila. Dan, may dirwas sa time nga ginuntat anay ang ang labor, ang Department of Labor ang pagbaton sa mga complaints? Wala pong mga secure lang ito. Itong ng insecure. Okay. So ang suspend to anay ang pagbaton, wala man mag-suspend kundi ang pag-personally file bala sang complaint sa atong talakapan kay dinimo na lang online. Okay. Kabalo ko naman kung online na gani iya kung mag-complain ka sa online si do kabudlay niya nga importante kapin ba sa mga ordinaryo lang nga mga laborer, ordinaryo nga trabahador lang ya bala nga way gani sang mga access sa aton sini nga way access. Wala access di gani di ko dala pagkuti kung ano ba cellphone o kung ng computer. Kasi rin din open na natin. Din open na sang daily, sang na-open na di ang complaint na pwede na ka personally file sa Pina mismo. Kaya din kasi ang nagbaha gid ang reklamo. Nagbaha gid. Okay. So siguro sa sining nga mga complaints sa makuha ninyo mo makahimo ka mo analysis kung ano gid ang sitwasyon sang labor sector sa karon nga panahon sa paagi sining mga complaints mabasihan na ninyo ini, no? Ang sa mga ginatanaw naton nga ang sitwasyon tungod sang hindi regular nga mga trabaho. Ang mga contractual, mga mga service providers, nga mga empleyado, no, mga empleyado nga ara iya sa mga agency, no? So bisan pagani sa mga regular nga mga empleyado sang direkta nga isang kompanya, nagkawad-an pa obra.
Correct. Kasi much more pagid ninyo sa mga agency natin. Mga agency, mga manpower agency ba? Oh, yan nila nga mga na ginatubay nila sa mga parang companies. Kaya wadadid, madula ang trabaho. Sa perti karamo gid. Hindi lang kayo madula ang trabaho, kundi hindi pa kabatin sa mga benepisyo mga nagbibigyan. Okay. Naubrahan nila, hindi pa kabatin sweldo. Okay. So, amo nang isa sa mga problema, dira, no? Ang pamangkot nato, usually ang mga problems nga nabot na siguro is amo na ang benepisyo nila hindi na mabaton, ginapahalin nila sa obra, nadulaan sila obra, wa ang benepisyo nila nga para sa ila, way pa nila mabaton kay ti ang kompanya guro ga balman nga ti sitwasyon subong pamirde, pandemic kita, no? Pero ti anong sitwasyon sina? Ang isa ka kompanya, okay. Ang isa ka kompanya dan, if ever abi nga magbawas ang trabahante, pwede nila marason ang pandemic para nga hindi mahatag ang benepisyo sa mga trabahante? Well, marason nila ang pandemic. Pero ang hindi na pagbayad sa naubahan ng tao, hindi wala ginarason. Ang pandemic, klaro man sa aton na apiktado man ang tanan mo. No? Apiktado man ang tanan. So that's why gani ang Dole nagpagwa sang ng work arrangement bala? Oo. Work arrangement scheme. Nga ang mga kumpanya pwede makaayo, no? Nga mag-engage sang flexible work arrangement. Meaning? Flexible nga. Meaning? Flexible work arrangement nga ara nga magamay ang oras, magyutay ang inadyaw, o kung nang ibang bigya. Ang iban o kung man nang mag-skeletal workforce na lang. Okay. Mag-engage sa skeletal workforce. So, media lang. okay. So ini gali ang kwan, ini ang ining mga ginahimo sa iban kay ti minabalaan man kita. Ang gina-practice ang iban nga ti kun gaobra ka sa una 5 ka adlaw sa isa ka semana, himuon ta lang anay 3. Kun gaobra ka 8 hours a day, 4 hours lang anay para nga may so ti kwan man ay commensurate man sa imo nga number of days or number of hours ng trabaho, imo sweldo commensurate man sa imo nga ginubrahan. Ini gali with the approval ini sang Dole. Not necessarily approval, kundi they have to inform the Dole na na-engage sila sa amos na flexible work arrangement. Okay. So, oo. Pero amo na because of the pandemic, din-allow ina. Din-allow ina. Okay. Pero, na hindi sang hindi niya pagbayaran ang naubrahana. Kung naubrahan niya sa tao, bayaran gina. O sweldo nila, o benepisyo ng mga ganun na ubrahan nila, bayaran gina nila. So amo na may mga reklamo gali amo na nga naubrahan na nila, why pa sila ginsweldohan? Why sila kabatong sweldo? Napahalin na sila. Ubrahan na nila before the pandemic or sa panahon ng pandemic na ginalaw sila to live na mag-live abi pero wala pa mabayaran. Okay. So isa sa mga complaints nga nagalambot sa Dole. Oo. Ang pinakadamo gid ang ang pagpahalin, no? Retrenchment, especially sa mga regular. Nga mo nang madamo gid nga complaint. Okay. So ining mga mga regular employees, ti kun regular ka kung pahalinon ka, ang reason abi gapamirde ang kompanya, way nagakita, way nag-operate bangod sang pandemic. Reason ni siya for companies nga mag-retrench sa ilang mga tao inang wala na rason na siya, pero mayroon mong tao. Sang naubrahan? Mayroon mong separation pay niya. Okay. Hasta separation pay, dapat bayad ka.
nabayaran din na. Bayaran din na. Kala, BCBM la. Nga nila, gano'n, hindi mo gano'n umungod. Hindi mo kasi, kaya mo ano sa BCBM, gano'n nga. Kung dito, although ang ABS-CBN niya way na nagsira tungod sa pandemic. Oo, kasi bayran ang situation. Oo, bayran. Pero ining mga kompanya iya nga nagsira tungod nga nagapamirde na during this pandemic, obliged man sila nga magbayad man sa separation pay. Kung magpahalin. Kung magpahalin sila. Okay. Pero kung hindi sila pahalin, ano lang sila pang flexible work arrangement. Which is being allowed by Dolly. Allowed na. Okay. Na mag-engage sila sa flexible work arrangement. Ang mamangkot nato na mo ni. Nagbato na kamo sang complaint sa Dolly, no? Sa imo te ga dinaguso ga baha dira ang reklamo, matatapan hindi sang Dolly sa kadamo sang reklamo nga nagdambot dira. Ginatinguan man siguro eh. No, ginatinguan ba? Kay distansya na lang may mo plan na, no? Ang problema da kay hindi good tuman ang pagatubang sa Duli kay may flexible work arrangement man ang Duli mo. Hindi man full force ang ano. So if full force sa mga personnel. So makasiling kita migodan nga if ever gid man nga may aksyon abe, but it would take a long time for Dolly nga maghimo sang aksyon bangod sang kadamo sang mga kaso kag may mga limitations pa. So madugay maaksyonan ini. Wala gani nga isa lang tuig na inspeksyon. Pero wala pa na hearing. Kay kung sa bagay kung tanawon mo kung way pagani pandemic do kadugay kini sing aksyon na nayayan pagiging Pero nagbigayan pa dito kung Maruso, hindi nagtugod Maruso ang deklarasyon ng pandemic. Dili sa aton sa Pilipinas. Si Maruso, si Subong so ngayon na Subong nag-vision na. Ngayon na Subong nag-vision pero si hindi good full force. Hindi gid full force. So, amo na nga malawig pa ni. Ang ko lang, ang anuan nga naton sa mga atong kauturan nila, nga wala gid sa makanabot man sa Duli. Kasara ni Japon ang online. No? Ang patudlo muna sa mga kabalang bisan kag isa ka paragraph, duwa ka paragraph nga reklamo ipadala gid sa Duli man. Ha? At least mula na mabuligan naton sila. Kay may ara man yung hindi ka palapit yun ka pagmilan sa Negros. May mga lockdown pa, may mga lockdown pa iba sa mga banwa. Gani sa amo nang siling plan naton nga ti madugay gani sa una ang aksyon during that time nga wala sang pandemic, how much more nga may pandemic subong nga kadamo sa limitation, hindi kita ka face to face, makaistorya kita, hindi kita kapalawig. Medyo may kabudlayan gid ang aton nga mga workforce subong. Sa inyong data dan ano ka dako sang labor force naton ang nadulaan sa trabaho? Halos ang kalabanan din man affected yung mga non-regular employees. Mga non-regular employees kag-ara sa mga agency. Oo. Ano ang nakuha natin. Kaya ang ibang mga regular employees sa kumpanya, kating pakundan po, ma-preserve nila. Pero ining gaglaya, sa kwan bidya ano bidya, halong bidya kanawang nila, tanaw ka lang sa mga buhol kung pilak bilog, at lang irada sa mga bloke. Amo na gani nga amo ni sila mga biktima sang kwan, amo ni silang mga man balo ka sang timpo sang eleksyon bala migodan. Tahalos tanan nga mga kandidato gahambal nga kuno nila nang untato nila ining ano ganini ang labor contractualisasyon, di ba? No to contractualization.
o halos tanan nga kandidato sa pagka-presidente, even sa nagadalagan mga senador, mga nga ang contractualization unta to nila, but why? Ang amuna nga promise remain the promise nga wala matutuman. Sila binibigyan. Oo. Kay sa pagtanaw ganin nato ning contractualization niya daw hindi mo gid manimdula eh. May ano mo pangasugid eh. Yes, so kay bisan pa gani isa kwan nang nasulod na siya sa sistema mismo. Sulod na sa sistema balas ang aton nga pag pinobrahan ay trabaho. Nga may mga bagay gid man nga siling nila nga remains to be contracted work. Yung i-contract lang ang mga trabaho. Pero yung mga natin maintindihan, yung mga nagdurugay sa kumpanya, iba na mga production workers pa na nang nag-producer bila sang produkto sang kumpanya. Pero contractual yapon. No? Gani. Hindi ka na makuha bisan gobyerno gani ang number one nga. Ang number one nga kosang kontraktual nga daan gobyerno man. Mas damo pa ang kontraktual ang mga kontraktual ning mga casual balang siling naton, mas damo pa gani sa mga regular nga empleyado. Damo pa ang casual dyan for their contract of services. Mas damo pa. Sa amon record sa record sa record lang sa civil service. Sa record lang sa civil service around 259,000. Sa bilog ng Pilipinas. 259,000 ang kwan sa contractual employees. Karon gobyerno na Gobyerno, amo mas lang number one nga managkontrata sa contractual work, sila man ang number one. No? Amo natin tingala ko ani sa mga kandidato so una nga promisa nga inang indo no? End of contractualization nga promisa nga ipatuman ina puti. Kabudlang mo salin mo na bla nga may mga kwan gid mo, may mga trabaho gid nga need to be contracted. Nga hindi siya mo ma-regularize. Ti ambot ko nano gid na Pero na manog kayo aircon, manog repair sa mga sa contracted pwede niya maka-contract ng mga alang mo na sa kwaon, alang mo na sa nga kwaon nga regular kay mako nadlaw-adlaw ka kagubang aircon mo. Hindi mo man sa ma-regular kay nga manog kayo sang aircon kay mako nadlaw-adlaw ka kagubang aircon mo. Ang pangtidlo. Ang sa dako na gid na kumpanya. Pero grabe mga factories, central, mga kunag Maintenance sabi. Maintenance ara gid sila sa maintenance. Pero bisan pa gani ara sa maintenance, hindi na pa kontrata gyapon sa buwa. Gani man, oo. So mo nang silin naton nga may ara gid man nga kinanglan i-kontrata gid man siya, no. Anyway, balik ako sa sining problema sa aton nga labor sector. Amo ni let's say sa kumpanya magsira siya no? Magsira ang kumpanya untag gid siya operation niya. So tiway sa may i-retrench gid. Kag sunod sa imo dapat kung i-retrench ni mga empleyado bangod sang closure sang kumpanya, dapat bayaran gid sila sa separation pay. Pwede nga makapangbayad nila kay ti ang ako na balaan I don't know if it's a law nga ang isa ka empleyado dapat mabato ni sa 1 month sang every year of service mo nga sa separation pay daw mo na ang separation pay man sa authorized termination 1/2 month for every year. 1/2 month for every year. 15 days abe for every year nga of service. Pero sa mga bagay nga na daw wala gidya bala karason-rason nga mga wala gidya karason-rason bala nga mga pag-terminate pwede nga 1 month for every year of service. Okay. Ini ko sa 1 month ning isa gina-offer ni sang mga employers kisa kung gusto nila mag-cut down magkuan bla magbuhin sa mga tao nila sa ordinary times
gina-offer bala sa imo, ginatanyagan ka nga iban gani 1.5 115 days for every year of service, iban gani 2 para lang mag kuan kay nabla mga redundant nabla mga kuan ang mga posisyon ti ginatanyagan ka sang mayo nga separation packages para nga maganyat ka nga mag resign o kung mag-retire. No? Amo na siya. Oo. Pero siling nimo ang authorized is 15 days for every year of service. Pwede sila kapanubo bangon sa sitwasyon subong let's say 7% lang lihatag, pwede na o 7 days, pwede na. Hindi na pwede. Kung sa lahi ba siya natin, hindi gid. Hindi gid pwede. Hindi gid pwede. Ang pinaka-minimum na. Ang 15. Oo. So kung magnubo pa na that is that would go against sa aton nga labor code. Oo, nang underpayment na. Okay. Oo, underpayment. Kami nabalaan kita sinamo nga pero ang kwanda action boy mo na Pila mo na yung 15 days man. No, pila mo na ng 15 days kung 2 years, 3 years kung nag-obra na ka. Pila mo na ng 15 days. Tiyo gani Kaya mayroon siyang kumpanya. Kaluluoy po ng workers pa. Kaluluoy Kaya pareho ba masakit ang workers sa for example, 3 ka na katuig nga nag-obra. So the same thing mo mga simple, pamilya mo, may budgeting ka na sa pamilya mo mga kwan mo. Tengwa mo sila amo ni Dan kung 3 years ka gaobra tapos tagaan ka 15 days per year of service, 45 days lang na siya, hindi ba? 45 kung gabaton ka 10,000 ang bulan, 10 lang 10,000 ang bulan, ang mabaton mo gid lang na 15,000 lang gid. 15,000 kila na lang niya. Tapos na may ransom kumpanya. Pero ang kwan bala, ang ipustin. Amo na yung binalan, para ang ipustin sa mga sa pamilya, sang mawad ang trabaho. Amo na iya ang binalan, tao natin da. Kaya masakit kaayo. Masakit, mamaktagon nga, kapimpa ko may kabataan sa karong nga ginasagod pa, o ginapa-eskwila. Sa bagay ng minimum wage, hindi na kasi mabuhi nga minimum wage. Sa ang minimum wage, subong hindi makabuhi. Magsuldo ka lang nga mula sa ligan mong minimum wage. Sa ligan mo, mula hindi na kabuhi. Kung sila nga living wage. Kaya mo living wage kung tani ang yapan. Ito nga hindi ka mabasol ang mga nato. Nga kwan bala ng pagreklamo sa mga bagay na hindi nila nga wala bindingot sa ila. Anong gawa karon ba amo na ginala sildo nga inaana pa sa mga sila ka iban na may mga kasban katada ng mga mga band mga ibanan sa mga deduction sa mga sildo nila. Amo na ginala sildo nila ibanan pa. Correct. Yung mo na kaluluoy sa aton ng mga workers. Daw sige gyapon ang ginatawag natin ng kuan nga ano ga panawag ni discrimination o ang ginatawag sa aton di bala nga ng inang amo na blang ginahambal nimo nga amo na gili nang ginabaton kadamo pa sa ginabuhin. Kisa sa mga hindi mo madulang isa ga require pa may mayaman kompanya i-require nilang ilang mga empleyado sang uniform, office uniform, nga empleyado pa ang mabakal sa ilang uniform. Pero siguro ginagaro na nato na. Ginagaro na. Anything na mahalin, anything na ginausaro sa mga empleyado. Na kapimpak ng ngalan siya sa opisina, hindi na dapat gasto ya sang empleyado o workers. Okay. Amo na siya gali. Dapat i-provide tanan gamiton para sa working condition sang aton nga mga empleyado sa kumpanya, kundi man na kumpanya, faktoryahan, man na ukon opisina, man na basta gingamit. Ginagamit para sa opisina. Iya siya gasto dapat sang kumpanya. Sa mga security guards, sabi, classic example na security guards. Ay, ilang ang uniform na kumpanya na dapat. Ila pa gani na. Ila pa gani na. Ila pa na sa di ba lang mga security guards? Ila na. Ang uniform nila sa Black Agency, nag-tailor na sa Black Agency mo ng Japon. Oo. Ilis ka naman yung uniform. Wala ka uniform na ginaprovide. Ang mga agency na transferan nila.
Oh, pero dapat kung obra kami as security guard, dapat ang uniform mo yasang kumpanya na kayong dabalaan naton sinadadaw. Ang gina-provide yasang kuan, ang gina-provide sa kumpanya ang armas mo lang. Nga hindi man gali. Dapat gid. Oo. Dapat gid. Dapat Kung uniform na sa uniform allowance ko gani na ilan niya. Uniform allowance gani nang tawag niya. So, pero pagbakal isa sa uniform. sa gobyerno sa inyo may clothing allowance na eh. May clothing to gani dapat. May clothing allowance na nga kada January na ginahatag. Pero kung gisa July pa lang nahulaman na sa mga empleyado. Ha? Nabaligya na. Nabaligya na. May balatunon sila nga clothing, ibaligya na nila ya sa mga... Pero kamo na amo nang realidad na sundoy. Oo. Sa punto sa mga empleyado sa gobyerno ay ito. Oo. Oo. Amo na bala sila nato sa mga empleyado sa gobyerno nga daan. Oo, mga bonus niyo. Pareho na ba mag-announce nga may bonus nga balatunon? Sold ba na, sold. So pagka Oktubre pa lang na yan, tanan nga mga loan sharks na yoga, dinaguso na sila dayon nga tayo mga kuan ka, may obligya mong kuan mo, damo na mabakan, di ba? Amo na nga sa aton nga gobyerno, sa aton nga mga empleyado sa gobyerno, sa siling ko sa una, bilang ang hindi lang da ma-loan sa mga empleyado sa gobyerno, loan mower lang yun mo. Ha? Tanan nga loan naranaya mo. Ha? Hindi ba tanan Amo na dapat, amo na dapat i-kuan ipagi sa mga loan sharks. Oo, tige abak mo nga pareho lang na ang loan sharks is ang pahulam damo pa ya kwarta ya sila at the end of the day. Sila yang damo kwarta mo. Ang kaluluoy ang empleyado nagapangaskas siya para makabayad. Ang lain pa na ang sadya na may sitwasyon pa na tanabalan nga butang tabi may kloon sa nga gismel. 3 kabilang doon laman nga gismel mo. Ha? 3 ka mo nagpahulam ang inulaman niya. Ang gismel niya kakuluwaon, 30 mil ang nahulam niya. Pero di nga pa naguay na yun mo. Tatlo ka lunchak sa ginulaman. Tingga kisa gilinaw itong mga lunchaks palumba ko ato sang 10 mil itong kuluwa no. Kaya ang empleyado nga nagkuan hindi mo na makita kung pag-chimpo na ma-release na sang ilang kayuhan. Reality na eh. Ano ginakabdaw tala na sunboy pero amo na namon. Amo gina ang rason namon na sunboy. Sa consideration for unity recognition and advancement of government employees. Bagod sila sa realidad nga mo sila sunboy. Da panawagan kami Japon. Managsira na ang budget. Wala din budgetan ang salary increase sa mga aton ng mga empleyado. Sige, amigo Dan, ang balantay na tungod sa courage, ikaw sa silin naton, amo ni saya ang labor group sa aton mga empleyado sa gobyerno. Ang balanta na kay balikanta ka, may mga importante lang ko ding obligasyon. Pwede mo lang matakop telepono mo, we'll just call back, amigo Dan. Sige. Okay. Sige, mga ka-aksyon, sa aton pagbalik, ang bala naton ini ang sitwasyon sa aton mga empleyado sa gobyerno. Hindi lang din sa pandemic, kundi nga nangin realidad na ini ever since sa aton mga empleyado sa gobyerno. Magabalik kita sa kapihan sa aksyon pagkatapos lamang sini. Banwa, mabugaw na hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag Inuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo Bakolog man sa gihapon Padayon aksyon
Action Radio, pakulon saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Action Radio. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, Action Radio, pakolon man sa gihapon. Padayon Action Radio, pakolon saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y sagsay anong kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Pamatian namon ginasandigan, tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala
inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulunod kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sansan ano nga kahintangan, responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba.
isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po nating kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng BIDA. Balik kita mga ka-aksyon sa atong pagpalagad diri sa Kapihan sa Aksyon. Kagaton sa inyong pagpalagad, dinudulog yapon sa inyo sa Dr. Alfred's Green Coffee. Available ini sa 3 ka variant. Pili lang. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng 1 parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ding tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Sa Dr. Alfred's Coffee, may kape ka na, healthy ka pa, no? Sige. Okay na tada. Sige.
Standby anay Dana kay may pila kita diri ka mga nag-message bala sa aton, basahon ko lang sila. Kay Alex Montesa, good morning. Kay Kairos Flaky, good morning man sa imo dira. Sa kay Leslie Gutierrez, good morning man. Richard Daet Pacheco, good morning. Sa kay may pamangkot din isa naton ka kuno sa si Glire Jaime Banyes, no? Sa parte ni sa kongili sa mga kahoy bala, no? Ginapang utod no des patag, no? Ed Antalos Antejos, good morning man. Watching from Richmond, BC, Canada. Good morning dara sa imo Rich. Sa kay aslan ni si Nordi Arevalo. Halimbawa, abay i-demote ka sa imo nga posisyon, i-demote ka ha, then ma-resign ka na lang, entitled pa kuno gyapon bayaran ang imo separation pay. Entitled ka gyapon kung amo sina ang sitwasyon, no? May paamo ng pamangkot. Sabton na dugay ani amigo naton diyan. Sakay Rom Pilinggon, may agaman, Rosalina Arellano Espadero. Good morning man sa imo. Sige. Dan, may agaliwat? Okay, gagawin. Oo, ang pamangkot to kuno kung ma-demote ka sa imo posisyon, tapos ma-resign ka na lang, makabaton ka separation pay. Muna? Ang pamangkot? Hindi siya mag-resign. Hindi siya mag-resign, wala to niyang palinon siya. Hindi siya mag-resign. Kaya kung mag-resign ka nga, ikaw yung ma-resign, tikwa na, nang hindi daw pwedeng hindi ka matagaan separation pay. Voluntary Voluntary resignation. resignation, Wala no? obligasyon sa imong pa. Oo. Ay, obligasyon ng employer. Pero yung demotion, pwede yan na mareklamo, ngayon demote siya. At istoryahan yung kanya hindi mo siya, basta wala lang no diminution of benefits. Bisan ma-demote ang posisyon mo. Hindi lang pagibanan ang iyang mga gina-receive na. Ang bisan i-demote ka, ang imo gina-receive yung sweldo, benepisyo mo, hindi na pag-ibanan. Hindi niya pagibanan. Okay, sige. Okay, ang issue yung demotion, istoryahan nila na. Okay. Pero as far as ang ginabaton mo yan, hindi na pwede mabuhinan. Hindi na. Pwede lang mapanubo ang ranggo mo, pero ginabaton mo mong gyapon. Kada mo na nakaso mo na no? Inablang lang sa floating status, blang na sila yung blang dak lang mo, pigad ka lang da, syuldo ka lang da. Mo na, no? Sa gobyerno, sa gobyerno mo na. Abi, pagpungko sang administrasyon, kaya daw hindi ka friendly sa administrasyon. Bagong administrasyon, no? Bagong administrasyon, hindi ka da friendly. Abi, sa bagong administrasyon, ibutang ka lang nilaya kung diin, sang syuldo mo mangyapon. No? Gani. Sige. Well, anyway, ginbayaan naton si Dan Alcoriza, mga ka-aksyon sa liwat, ang chapter chairman sa Confederation for the Unity, Advancement and Recognition of Government Employees o CONCAREG Negros, no? So ambala naton din ginbayaan naton nga topiko kay ina nga subong ni ang aton nga mga empleyado sa gobyerno no way gid sang saka sa sweldo. Wala matigayon, ambot lang kung ano na ang development sa budget hearing subong. Okay, daw ma-resist na sila sa Disyembre. Na, doon tapuso nila ng budget. Pero wala din item, Wala din item sa budget na mapasakaan suldo. Kasi grabe ang panikasog man to sa aton ng mga kaupod na grupo man sa Courage dito sa Metro Manila nga sige-sige dito ang aton nga pag-demand, no? Pagpalabuot sa Kongreso nga kag sa gobyerno nga matalupangdan man ang mga empleyado sa gobyerno. Kaya nagalaminga man ang kalabanan ng mga government employees. Halos more than lapit, no? Na 80% of the government employees are lowly paid employees. So, ang kuha natin galing KTN mo may mga baha, may mga labot sa aton nga mga kalamidad, natural kuha na. Daw mo na subong ang ginafokusan sa Courage, ang pagbulig sa mga community. Mga komunidad na kwan na nabahaan. Grabe ang baha sa Metro Manila gali. Sa Luzon. Pwede. Oo. Kag kuha nila, resulta na.
resulta ina sang kuan sang ini balang do patarasak lang nga pang tapas ang kahoy. Na Patarasak, mo na. mga ato ani daw na kay may nakita ka sa Facebook bala di perti nga mga patarasak lang sa una nga may naga-warning na sa una si nagtaliwan nga former DNR Secretary Gina Lopez bala may mga pandam na sa una nga way gin pamatian ti amo ning resulta mo ning resulta diri gani sa Negros mo ning ginakuan sa iba naton diri nga listeners so nga may mga area diri nga daw sige lang pangutod kuno kahoy ha so amo nang problema well Damo na lang din sa Central Negros na tonda ho. gani Diyan sa Central na area sa Minalbagan, area sa mga dinukit sa ay, patag gani kuno mo gani kalal, na. sa patag kuno mo gani kuno eh Katag. Oh. But anyway, amo ni siya, ang pareho sa nga aton simong sa provincial government naton, sa gobyerno provincial naton. Nagligad si Gov Lacson, Bong Lacson nagambal nga daw hindi sila makapanghatag sa extra bonus bla kay kundi nangin practice na ina ever since kay Governor nagtaliwan Governor Maranyon bala kag sa mga nagliligad pa nga may empleyado sa gobyerno kada Disyembre magluwas sa ilang 13th month may 14th month pa gani may extra bonus pa ni sila yang ati amo nang dako-dako pagid nga bonus nga ginahatag sa mga empleyado no posubong ni daw nagambal si Gov Lacson nga daw hindi hindi makapanghatag daw gigamit ang pundo para sa COVID response bala ti daw problema subong daw ga subong aton nga mga empleyado sa nga gobyerno provincial ang ila da presidente si Migo tabla Renilo last year bla sang face bala daw nagatinguha man sila nga muna base man lang may ara man sila mabaton nga extra bonus pero kung tanawon bla nimo subong Migo Dan ang pinaka stable subong nga maubrahan is gobyerno mo nga bisa sa sining pandemic kaya nga ang gobyerno niya hindi ka waya magapang-retrench tawo mo ang mga private companies siya mo ang may mga retrenchment subong may mga flexible working hours Except sa mga non-regular sa gobyerno. nda ko sa mga services, casual, job order, mga. pero kung regular kaya sa gobyerno niya daw at least daw stable bla daw kuan ka daw secured ka sa imong trabaho di ba ti budgeted na nangadaan yang imo yang kuan mo ang imong sweldo nga daan nara na sa budget jamo way niya ang gobyerno ti way man niya sila nga daw napirdi kami na pirding negosyo hindi man ni negosyo mo no anyway di anong ginahimo subong naton para nga ang aton nga mga empleyado in spite sa sining pandemic ni bisan paano makatibawas man sa kapigaduhon subong Kuha mo na gani nga kani ginahingagaw man naton dala sa budget budget celebration ang isang paghatag nga ang fiscal nga salary increase. Salary increase sa atong mga government employees. Sa budget galing kito daw hindi priority. Hindi priority. So, may ara ang katabo subong kung may ara man nga mga increase abe daw sa kung sa empleyado bala daw mga sektor-sektor let's say sa pulis sa mga maestra gani daw gareklamo man kay di may mga increase sila po daw amat-amat man lain sa pulis ya kag militar nga gulpi nga paghatag sang nga pag-implement sila sa kasweldo sa iban nga mga empleyado sa gobyerno niya daw gin amat-amat kag daw gina sektor-sektor bala ang pagsakay sa sweldo, no? Pero bisan pa kani amo sila sanday ang ako din mga atong mga health workers ba? Ara pa din. Ang mga health workers nato amo ginang dapat kun kani nga sa panahon sa pandemic amo ni sila ang mo. Ang kung sila nagtatubang gid mo. Mga health workers naton, nurses, medical technologists, doctor tanan mga health workers government na. No. Mga government public health workers natin ba sa mga district hospital, provincial hospital, regional hospital, mga clinics naton nga mga well-being clinics naton ba sa barangay health clinics naton amo ni sila ang sektor dapat unahon kaya mismo man ang aton nga mga ministra mga teachers ba naton
ang mga public school teachers naton tanuha bala ang nila mahimo sa mga kabataan niya ginadulungan niya sa modyo. Ginadulungan sa modyo, ginatabok ang suba. Oh. Sa mga mistra, tapos nadulungan ang modyo ng mga kabataan ta. Oo. Do kapi nga sitwasyon sumong tuod no ang aton nga mga maestra subong ga extra sang ilang effort na mo mangdulong kaya modyol. Mayara man niya nga may eskwelahan abi nga mga parents ginapakadto sa eskwelahan nga makuha modyol. Mayara gid nga pangdulong sa syudad na iya. Sa mga remote nga mga areas, ang mga maestra mo yung pangdulong sa balay sang modyol, tiyamak mo na yan. Gani, oo. Tiyan mo ni kaluluod na ako na. Sabi kalabanan sa atin di remote. Gani? Kalabanan sa atin di countryside, rural areas. Amunos lang dapat, tani nga dugang-dugangan, man lang ilang sweldo sini, mataas man lang ang sweldo, kay maisipa bala, ang klase, abnormal ang sitwasyon subong ang preparation nga ginhimo sa mga mistra may nabalaan pa gani mga mistra nga sila lang bakal sa ilang akwan sila lang bakal sa ilang nga mga materials sila nang gagasto ang mga mistra preparation sa module sila nagagasto hasta mga kainod sila ginapabulig na nila preparation no may mga bayanihan sa komunidad nga kinabuligyan na lang mistra pang himo sa module. Ang module ang himo sa module mistra mismo mo. Yung anak mo nga stipliranda, mga kun ano da, para lang ini para sa kabataan, ginabuligan lang sa komunidad, sang mga kainod ya. Para mag-prepare. Amo gani nga dapat tagaan sila sang kuan, tagaan gid sila tani tamdon man balang ila sitwasyon bala no? Tamdon man lang. Hasta si stipler sila pagabakal. Nga daan nga ginbawal nga daan nila sa mistra nga magbaligya sang ice candy kag cake da sa eskwelahan. So una nga chimpo dumduman ko para sa una yung mga mistra yung may bligya na sa una nga mga negosyo da no, di ba? Subong yung tigin bawal na. Ang mga estrata, kuan gid diyan daw nalipatan sila sige man sila away sa ilang pagpasabasakan sila sweldo galing iti do pila na ka administrasyon daw ay mas na matagaan sang atensyon ginawa may pa ganing aton mga pulis upod kami no sa mga civilian government employees kag-upod sa mga teachers, public school teachers. Under ang ilang organisasyon nga sila Alliance of Concerned Teachers. Correct, no? Upod kami sa Confederation for Unity Recognition and Advancement of Government Employees. Okay. Hindi na maglain ang amon ng mga isyu. Ang mga health workers pagid ang nasiling mo na kay na importante man ni sila mo amak mo nga sige ikaw ga tubang da sang ginataya mo da imo safety. Example lang action boy. Sa isa ka barangay may mga test positive da mga na diskubrihan. Nadalaan. Sino ang nasugat sinada? Nan. Pa-private sa private health workers. Public health workers. Sino ang nakuha? Sino ang nabitbit? Sino ang narakam? Sa mga positibo ng mga may COVID. Public health workers na. Correct. Kung mga barangay health workers tapon o kung ara mismo sa mga sa mga hospitals natin. Ano na ang pang gabit-bit sa mga positibo natin. Tititiaw mo na nga pagpapag nila sa ilang na kabuhi. Dason pag-abot sang sulduhan na pilam lang ginabaton mo. Ang iban niya actually kuha na niya mo ng ilan na balang commitment bala nga magserbisyo commitment na nila nga magserbisyo damo bala health workers nga nagre-resign na especially sa private bala nga kuan private nga mga hospital damo bala nagre-resign nga mga health workers ginakulang subong ang aton nga muna nga may mga sitwasyon gani dan nga
May mga ospital nga hindi magbaway, may mga hindi bala kabatik na mabalita nga pasyente gindala sa amuni way ginbaton. Tungod din sa kakulang sa aton nga mga health workers nga matipan sa ila. Kay damo nagre-resign, damo sang napikto, damo man sang nagpositive, no? Damo nagpositive sa COVID ni nga mga health workers kay ti-expose sila kayo mo, vulnerable sila kayo kay expose sila sa mga may kaso sang COVID, hindi mo malikawan kung kaysa ang protective equipment pa nila, may ara man sila nga PPEs, pero hindi mo masiguro mo, di ba? So amo ni sila nga amo pag hindi sila nga grupo abe nga sektor nga wala man matagaan sang kwan, way matagaan sang atensyon sa aton gobyerno. Ang aton nga public health workers, although may mga hazard dugangan pa sang ilinaway sa Kongreso nga inagaway sang pork. Inagaway sa mga pork marino nila. Pagdason inagaway kustoda. Tipo diba natalupanggan bla na mga muna nga sitwasyon sa mga health workers sa distress. Kaya nga to nabi nga mga opisyal abi mo natuod mo ilagi na tagaan atensyon ng ilang ang power struggle nila dira bla. Isipa to bilang sitwasyon to ni Cayetano kag ni Velasco bla kay kadugay sa tong issue. Dra yan nakatutok. Nagkuha isang panahon nila, isang timpo nila. Imbis na isalapangod nila tani sa mga nagakinanglan bala sa ila atensyon. Muna ning sitwasyon kay linaway pa sila iya sa mga poder. Muna siya nga hindi matagaan atensyon ang mga pressing concerns abe sang aton nga mga empleyado. Hindi matagaan atensyon. Mayara man iban nga mga opisyal kita nga daw nya okay na nang nabato nila, kuha na sila, buhi na sila, no, muna blang inablang way kay chinde bla sa sitwasyon sa dalong kaya tinatao sila yung damo na sila kwarta daw sila kay chinde sang sitwasyon sang mga pigado, di bla kapinta na nabasihan nila guro kaugalingon ila kaugalingon niya kami gani kamuya kay natao na kamuya nga damo na daan kamo kwarta, so hindi kamo kabatsyag bisan hindi ka mo ikabatsyang sa sitwasyon sining mga pigado iya nga nagapangraskas pa iya para nga makakita sa ila sinikalanon kada adlaw. Muna sa ang masubok na sitwasyon, no? Anyway, ining mga loan sharks ni Sakol, hindi ni siya madula sa ano man, may ginahimo man kamuni nga baluka. Ang isa sang nagapapigado pagid sa aton nga mga empleyado, ini mga loan sharks actually mo. No? Amak mo nga correct na. Amak mo nga isipa bala pinakanubo sa nga sukot sang loan sharks na interest 10%. 10% kada bulan. Kung isa gani na sila sa imo bala clothing allowance, iniroy panghatag, pila abi butang ta pila sa mong clothing allowance ang gobyerno 5,000. Sampol abi 5,000. Ti Oktubre pa lang hulaman mo na iya. Oktubre pa lang. Ay, sa Mr. Chok allowance yan baligyaman. Chok allowance. Chok allowance sa maestrang na baligyaman. Gante. Tamo na yan, isipa bala ang sitwasyon sa aton ng mga empleyado, blan sa silingon na bala sa imo, realidad sa actually mo, no? Realidad na siya. Ako gani may nabalaan ko yung mga local government units ya nga daw ginaaway nila ginaalaw ang mga loan sharks dira nga magkuan bla. Ara dira sa natagi man na di sa aton Action Boy. Ya may memorandum ang hindi ko lang dumduman kung ano to nga kay Sinoto administrasyon. May memorandum na ginagani sa cashier mo. Na hindi pwede maka-withdraw sang sweldo ang hindi na pertiniser o kung hindi na tungdan. Correct. Ang concerned mismo ng empleyado. Kaya sa una, ang ga-withdraw sa cashier. Ang gapahulam. Kuan mo loan shark. Ang gapahulam. Ang lindi. Ang nagapahulam. So, natin kay cashier sa una, abi mo extra work man on the part sa cashier, galing kay may ginahatag man sila mo. Ginakuanan man sila. May porsyento mo na sila mo. Butang tabi, ang loan shark. Witikan sila mo. Mas sukot bing loan shark, 10%. May bisan 2% lang, may ara man na sila mo. Bisan 1% correct, lang sa magtingob na, dako-dako mo na. Dako-dako mo na. Ang problema lang na gani,
magkinuwain na sang sweldo, magkinuwain na sang kaayuhan abe, nga ang iya nga kaayuhan niya, 3 bilog inulaman niya. Ito blang sample na to kay na, blang nga 10 mil kloon Gani. niya, 3 iya nga tao hinulaman niya, tag 10 mil. Oo. Kaya mo na Action Boy ang kwangid, ang realidad na hindi mabalibaran supposedly tani isang natunggan nga mga congressman naton, no, mga senador naton nga mga tanupanggan nila mga empleyado sa gobyerno. Kay ila tungod man sang sitwasyon pang ekonomiya naton sitwasyon pang ekonomiya naton nga halos ang kanan nga mga blaklo nagasalaka ang kinanglanon sa mga kauturan naton nga nagasalaka ang mga blaklon, no? Kaya bitangan pag isang hindi man nami nga mga policy sa gobyerno, amak mo i-privatize mo ya ang tubig. Privatize ang tubig, pero nakaka na karon proteksyon na karon ang private company nga nagdaho sila isang basiwa. Pinataka rin sa tubig na. Subong ni hindi pa ni mabatyagan kay ang pag hibalo ko sina pag intindi ko sina nga on the first year sa sining prime water abe daw way pa ni sila na saka way anay status quo anay way saka although ma-implement sila sang automatic niya 12% ka VAT ya kay kung mo private company ka mo sukot na iya mo 12% ka VAT. Papagsugod si mga dason tuig, kag mapatyagan na isang bakulod no ang pagsakay doon kung ano ang mga reaksyon, no? May ara magasiling nga ambisan mabayad misa magdugang pata jutay basta maayo lang ang serbisyo. Okay man lang na siya. Okay na siya nga may siya dugang ka jutay sa balayran basta maayo ang serbisyo. Ang mlain sinada, dako ang imong gindugang, mlain gyapon serbisyo mo nang mlain. Ito yung experience na Action Boy dito mismo sa Manila. Amo mo na ang rason kung nga ang pagbaligya sa NWSS, ang Metro Water Sewerage System bala sa Metro Manila to, baligya sa duwa ka kumpanya. Ang Manila kag ang Manila Water. Ang Maynila Water, nag-ayo wala ang serbisyo. Kaya ang ginason to, ang yakuno sa NWSS, kuno nga serbisyo. Tigaw? Oo. Kaya karon, kay Maynila, kag ang Manila Water, ang nag-assume nga mga kumpanya. Private sa water system na. Nag-ayong kumpanya, pinangatid nila nito sa Digong. Correct, oo. Pinangatid nila nito sa Digong. Kung i-reviewhan nyo ang kontrata sa Maynila kung sa Manila Water. Dalag ka doon. Kaya mo man yapon sitwasyon. Dalag doon ang reglo man to. Much more pa diri sa aton. Much more pa diri sa aton sa diri sa mga local water districts naton. Ano man yapon, wala ta sa mga nayo kayuhan. Kung sa mga kwan pala, distorted option ko na sa sining kilala ko. Kaya, ang option na ibaligya ang masiwa, distorted niya. Kay tuod nga ginahambal nila nga hindi mayong serbisyo sa masiwa, kay hindi mayong may posibilidad gani sa nambal na naton to. Binarason ina. Rason ina para lang mapustro ang pagbaligya o kung ang joint venture. As far as efficiency abe sang supply sang tubig sa Bacolod noon under sa management ng Prime Water, that remains to be seen pa yan mo, no? Ang efficiency nila remains to be seen pa na. Way ta nag-judge sila kay tanawon nato no, it remains to be seen ang pagka-efficient nila, but the sure thing is masaka gini ang balayran, sigurado na yan. Masaka gid. Amo na yang sigurado as far as balayran is concerned, sigurado masaka gina siya. Ang VAT nga daan nga 12% ikarga na da magluwas sina ining Prime Water ya kwan niya mo negosyo niya mo. Masaka gini sila kay bawion gini nilang ilan na invest mo. Masaka gini sila. Why sigurado na iya as far as saka sa balayran sa tubig ang aton nga balan.
as far as the efficiencies ang supply sang tubig nga mahatag sang prime water nga naga-manage mo sa Basiwa, that remains to be seen. Pero may mga banwa na, actually, Action Boy, may mga banwa na nga nagsulod na gani mismo ang prime water to sila. Ang ginapaabot Japon nga problema, amo man Japon. Ay, gali. Amo man Japon nga dululang man Japon tubig. Ang isa sa naman ko nga diri sa aton sa Negros, ang kuhan mo, ang Himamaylan. Ang Himamaylan. Ang Cadiz, mo man, no? Ang Cadiz. Prime water naman. Ang Bago, I think, daw mo man. Kasi nga, wala man, kuhan lang gidya. Purely ginbarigya para sa interes sang privado nga kumpanya. Di nga ako, nagsugod na ang Prime Water sa ilang pag-take over abis ang management ng Basiwa after nga kuhan sang korte mo, dismiss ang korte ining petisyon bala sang amlig tubig for the nullity of the contract kag ining declaratory relief balang napangayo nila kag nullity of contract daw dismiss na, so start na sila. Although I don't know kung may mga tikang panikay daw nabatian ko to si Migo Tapit Pico bla ngati basi kung malambot sila sa Court of Appeals, no? Parte sila. But motion for reconsideration. Medyo mabulo sa akong pagtanaw, mabulubudlay na. The fact is, ari na ang prime water diri sa Bacolod nga naga-manage sa Bacolod City Water District. Amunang nasiling ko bala nga ako kuan lang ko patila tanawon ta kung pila ang amon boy panugyan na mo niyo. Ang sa amon panugyan na mo ni. Siguro mangin kabahin man kami sini. Mangin kabahin sini nga kabaskugo naton ang aton nga consumers organization. Consumers group naton diri sa syudad sa Bacolod. Kaya sa Negros Occidental man, no? Diri sa aton sa probinsya. Kay interestan ko nga hindi mabaskog aton mga consumers group. Mga consumer organization naton dito wala kita di kuan wala kita di sang mabaskod na consumers group bala nga magabantay sang babantay sang pagpalakat sa aton nga mga public utilities, no? Dala na siniko mga komunikasyon naton. Ang mga consumers group gid ang tabaskogon kag sini siguro mangin kabahin kami sini ang courage mangin kabahin sini sa pag-organisa sa sining consumers group kay amo lang ni magabantay mangin kuan naton mangin pagbantay sa kung ano nga pamalakat sa naton nga para serbisyo sa aton nga mga pumuluyo. Importante ning kuan Importante ni sa mga utilities bala, power, water nga bakod to ang aton consumers group para nga maaway kung ano ang kuan ang problema sa mga konsumidor sining mga utility companies. Di ang akarit siling nimo mangin kabahin man ina dira kagkadamo sa inyo ginahimo nga daw papagig-away abi para sa interes ng aton nga mga kuan nga mga workers. Why kamo ya ginared tag? Kung red tag na init ginato sa amon action boy dito sa kuan sa Metro Manila, no? Kag bisan pa gani sa iba ng mga probinsya mainit man. Yan kay bala na sila na. Panikasog ng kita nga maklaruan at araw pumuluyo. Yan nga ang aton interes yung ginapakigaway ara pagserbisyo sa aton ng mga pumuluyo. Kagkatimpagid sa mga government employees na nag-deliver sang mga serbisyo para sa pumuluyo. Ang pungsyonaryo, ang function sang gobyerno na mag-deliver sa serbisyo sa pumuluyo, halos mga empleyado sa gobyerno. So amo na ang amon niya ang amon nga trabaho, ang function sang amon organisasyon, amo niya mas dira kami. So, pinapaaway pa gani nila ang interes ang empleyado sa gobyerno kung sa pumuluyo. Kuno, kaya nag-demand kami kuno salary increase, kung madukaan kuno pundo para sa serbisyo. Hindi
madulaan pundo para sa serbisyo sa tuwa mga tao. Aha. Ang paghatag sang maayo nga sweldo o kung maayo nga benepisyo sa mga empleyado sa gobyerno, nag-redown ina para sa episyente kag epektibo nga pag-deliver sa public service. Mhm. Napon, Correct. kag ma-prevent ang kung ano na nga mga at least ma-minimize ang mga anomalya na Corruption. kwanti na mga corruption da sa Mm. sa gobyerno nga. Amo na guro nga sa iban nga pungsod bala nga ang ila nga mga empleyado puwerte ang sweldo. Amo na guro nga ang corruption sa ila minimized man ako kay dako na sweldo mo maintra ka pa da unless nga ikaw ya kalam kagid kamot. Pero kung dako na sweldo mo ya i-risgo mo pa na sa mga Gani, oo. sa imo dar Amo mga gani. kaya kwanta anomalya i-risgo mo pa na iya kung mayo man lang galing yung isang aton nga empleyado empleyado sa gobyerno garisgo sila kay gamay man lang baton lang kung ano kag nano bawi man kun na diwa. No? Gani. Nya Kasi bawi. ang publiko mismo yung nakademand eh. Ang Ah. publiko mismo siya na kasi mga ayo kapasakon nga dako na ni sweldo mo na. Correct. Ang kandala ang mga publiko natin nakambay sila sa mga empleyado sa gobyerno. Maka-demand ka Ganun. bala. Maka-demand ka bala sa serbisyo bala. Although kati ang kuan gani subong ti damo na gid man naga-demand sa serbisyo sa gobyerno nya te kami kasweldo sa inyo. Serbisyohin nyo kami sa insakto. Hindi ba? Amo na pero ti kun tanaw naton ang tungod sang kanubo sang sweldo sa aton nga mga empleyado ti amo na Nagalaminga man. ang galaminga man ti amo naga-resort ang iban sa although hindi na rason hindi na rason niya nga Hindi na rason. maghimo ka sa anomalya daw corruption na hindi na rason niya nga manubong sweldo mo. Kung di ka nakasaw, halin ka lang daya Kung di ka kasaw sa sweldo mo, hindi ka maghimo Pero sa hindi, corruption. Halin ka lang niya Correct nga, correct. Kita kay iban hindi na siya rason. Pero amo na siya ang kabangdanan kung isa. Kung nga Kabangdanan. may mga gakatabo nga mga corruption, mga anomalya. Kaya tungod ginakulang man ang aton nga mga empleyado sa gobyerno mo, no? Ginakulang man. Although may ara man niya nga tikaw-kawan gidya, damo na gidya kwartaya mo pa ni sila ng perte. Ara gidya. Lagda kaw. Mga lagba kuko. May mga lagba gidya kuko mo, no? Gani. Mayo man gani kay ti subong di daw nagaimo man ti kang aton gobyerno nga ining corruption ni maimbestigahan, may muan sang aksyon, no? Tanawon ta kung seryoso aton gobyerno di ang ako di tani basta tani magsiling investigasyon sa mga corrupt officials wala sang bisan pa sinuho na. Kaya ang isa ko lang ka comment na daabe imbestigahon ang imbestigahon ang DPWH nya pro si Mark Villar ya hindi na ya kadamo na kwarta. Tido. Hindi. Ang kwan gani, ang pagkadabo kwarta sa tao, hindi man rason. Hindi man hindi man garantiya nga hindi na sa mga awat. Amo gani. Ang karaton ni gani, sobra pa ni talaga ako. Hindi na sa gani mga awat sa gamay kiti damo si kwarta nga mga awat ka gamay hindi ako pro way taga siling nga kawata. Way taga siling nga mga awat no? Pero namin ko bala, nami ang but ko lang silingon niya nga pag siling ta nga may investigasyon para sa atong presidente. Pag sila may investigasyon, tanana. Kung sa kwan pa bala, kung sa sweldo pa bala, kung sa kwan pa bala, tanan. Hindi, way tasang i-absulto dayon at way pa gani kasugod ang investigasyon, may gin-absulto na kita dayon. Hindi bala. Daw nagkuha ko na dayon nga aman, nga muna man, nga investigarhon ang DPWH, ting sekretary da, si Secretary Mark Villar mo, nga anak sa pinakamanggaranon nga pumuluyo sa Pilipinas. Hindi lala why na siya Ang tagiya ng prime motor. Ang tagiya sa prime motor. Tagiya sang prime motor si ang Villar tapos si Mark Villar secretary sang DPWH. Nga mo ang nag-supervise sang luwa. Ang luwa is the Local Water Utilities Administration under sa supervision sang DPWH. Hindi na siya conflict. Conflict hindi. Sige lang kasi ara na. But anyway, investigation sa corruption ang akong tanan. No? Tanan, di ba, Dan?
Kana no. Iway ta. Hindi ya kay konmigo mo. Hmm. Sa unahan mo pa yung hambal yung away na sa'yo sala. Hindi saya, why na saya kay damo sa kwarta. Migo ya. Sadya pag ining kay Migo. ano, kamati ka man sa balita na sa kay Dibold Sinas, bla kay General Dibold Sinas ang bago tabla nga PNP chief. Hindi daw na controversial na sa tungkol sa manyanita na bla. Ang manyanita actually mo na sa kung mag-birthday ka bla may gaharana sa imo. Manyanita, may garana sa imo tapos ti matipon-tipon mo da kung kaon ti daw na issue na sabay ti pag ti daw pag appoint sa iya as the new PNP chief daw damo nag-react bla nga may kaso pa na siya ngunit po to sila ni Presidente Duterte niya gina-absolve ko na siya sa ako na lang na i-charge Barato nyo lang sa akon. ako na lang na gina-absolve ko na sa kung ano man ang nahimo niya to hindi man to moral sin iya nga kwan Kung ina, sa issue na isang discipline mo. oo gani Muna ba, amo na sa issue, pero hindi pa gani corruption. oo Hindi pa na gani corruption. Pero sa issue sa discipline lang, you will be appointed as the top the top official ng National Police, pero ikaw gani violator ka man sa discipline na amo na bla. Amo na mga nagdason ng mga kautura naton nga mag-react sa appointment ni General Sinas. Ti sila yung turto niya ako na lang na sa ako nyo lang na ikon sila nga na sa iba niya Ang laing gidon kay Doking. mo pa Ang laing gidon kay Doking mo gina. Hindi Pero ka- sige diyang bitinsaya kay Doking. hindi ka kuano tanan na hasta mga senador ka panawagan na sa resignation ni Duque why gid ka lusot ano Iya pa gani mga senador ko. iya pa mga senador Iya ang pa panawagan ni presidente, banto nga mga senador. oo hasta gani si Juan hasta si pagwari na si Doking, tinding siya. hindi saya yan daw okay man yan daw ay man sa sala ati okay kung ay sa kung kwanta ni wala naglambot sa amo nga problema ang pandemic ta mo nun mayo kasi no kay kung may mga countries man nga kwan mo may mga pungsod man gani nga daw ay man sila kaso ti nga mayo man to sila ang atong diti daw perti ka muna balati amo na panawagan sa iban tong palinon na si Duque galing kay tiway kalusot basta ra ka sa circle sa presidente ti mamudlay ka man tandugon no. Kita may isa pagit ka balita na kadawan ko nga sa Salen bla Oo. ang pinakapigado isa sa pinakapigado nga senador si Senador Bonggol ko ahay ti anong tanan daw second sa bawat katatlo sa pinakapigado kay ang mga pigado daya kanday Risa Ontiveros mga muna bla ang daw katatlo kadua salin sa pinakapigado si Senator Bonggol ko ay luoy man kay ti pigado Gani man. sadya lang ano sige anyway dana mo na keep fighting para sa interest sa aton nga mga empleyado sa gobyerno kag kung ano pa ang inyo makontribute para sa aton sini nga labor sector balang at least bisan sa sitwasyon sa karon nga ti tama kabudlay mapahaganagan taman bra ang ila sini kabalo ko small voice man lang kamo di sa pangkabilugan na be but magtingob ni ka magamatama at maka-contribute gid bisan paano no para sa interes sa aton nga mga trabahante. Ang sa amon lang Sumboy kay hindi ni siya nga do kapartisan nga interest namon nga sa amon lang sa mga empleyado sa gobyerno. Kay hindi lang salary increase na lang ang amon ginapakuan mo mga isyu namon. At kay ina sa nasiling ko na kaina kung ano ang manging sitwasyon sa mga tao nga naga-deliver serbisyo sa pumuluyo amo man na ang klase sang sitwasyon sang pag-deliver ya. Kung maayo ang sitwasyon sa mga empleyado sa gobyerno, ang iya delivery sang motivated siya pag-deliver man sang serbisyo sa function niya nga natungdan para sa kaayuhan sa aton nga mga pumuluyo. Amo niya ang sa punto naton
no? Hindi siya partisan o sektaryan na demand lang sang empleyado sa gobyerno. Hindi self-serving. No, sa Hindi self-serving. hindi siya self-serving kay makuan siya ma-translate siya. Ma-translate siya sa pumuluyo mismo. Sang mas maayo nga serbisyo. O sang maayo nga serbisyo. That's why kami, mo na gani ang ginrason ni Presidente Digong pagpasaka iya sa pagpasaka iya sa benepisyo sa mga military sa armed forces sa police para ma-avoid ang systemic ang kanang corruption sa sulod sa armed forces kag police. O nga mga sindikato na so pinasakaan yung suldo para at least maganagan. Amo man na sa iban nga sektor sa gobyerno. Gani. Amo lang sa amon, no? Kuan kami kag ang kami organisasyon mo. So kung ikaw part ka sang organisasyon, kabahin ka sang iya nga disiplin. May disiplina na. May ara ka mo nga ginkasugtan nga pagatumanon nga mga prinsipyo amo nang iya sa organisasyon sa amon. So isa sa mga ginakasugtan o kung objectives ko namon na pagbantay man kami sa hindi manami nga pang-gobyerno o kung nga pagdumala sa gobyerno. Kaya isa na sa mga objectives na namon. So kung siniyon kaming kabahin, mayara din na nabi nga mga naging systemic, naging man ang korupsyon sa sulod sa gobyerno mo. Systemic na bla. Kung siniyon na kung hindi ka mo na, lamunon niya ka. Correct. Amo na, lamunon niya ka kung hindi ka mo sina. Sigurado, gid lamunon niya ka, kay amo sinada ang sitwasyon, amo sinada ang pagsinalayo. Sa amon sa organisasyon, ginatinwaan namon na may disiplina siya. May pag-angkon sang prinsipyo nga tumano namon na sa maayo nga pagserbisyo sa aton tumuluyo. Amo na bala? So kung di niyara, di man nga may mga damang-damang kag mga realidad pa na gyapon. Pero at least amon ginatingwaan namon nga para sa aton nga mga pumuluyo pagserbisyo sa natutuod sa aton pumuluyo. Sincero kag iuso nga pagserbisyo sa pumuluyo natin. Sige. Okay. With that, Amigo Dan, salamat gid for your time. Kita lang ta, maglutawhay na ni siya, no? Para maka-istorya kita dugang, no? So Dan, salamat gid Dan. Madamo na yung salamat Action Boy kag kabay nga sa liwat makapahinyo na atong ito sa Japon, no? Upod sa marriage. Sige. Madamo nga salamat. Mga ka-aksyon, Dan Alcoriza, ang chairman sa Courage Negros chapter. No? Good morning, anay sa kay Herundia Kawamura. Good morning dira sa imo. Sa kay amigo naton Alex, wag gigahalin, no? Nelny Realista, may agaman sa imo dira sa kay Nelny Realista, no? Mga ka-aksyon, kita sa masunod nga Domingo diri gyapon sa aton nga kapihan sa aksyon. Upod sa inyo lagad Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,